Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 9:48. This time, Action Night Patrol magasulod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide mga palanggan kita sa nabilin isa ka oras 10 minutos karon nga adlaw Miyerkules Petsa 25 sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kananda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato siling nga mag-correspondent sa liwat na Manila siling nga pagdulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry ato siling kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sini mata kag dulungan oras sang kagabiyon ang aton sini nga patrol to Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod sa liwat ato naman nga bantayan. Himolsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities. Miyerkules nga edisyon from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon buylog naton ang puwersa Aksyon Edenaboso. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang kon may, Arias lang kon mais, importante way lang Malaysia, aksyon papang Nixon tahong. Aton mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita update sa national, international news center sa Aksyon Radio Bacolod. Miyerkules nato siling pagpagalagad buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Ang aton nga mga technical partner diri sa Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray
Dotilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Kinandan, ang inyo sinalagad ang Kurmana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin, isa ka oras, 7 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Oh, sa mga maninay kag sa mga maninoy ha. Preparar na. Dali na gid lang. Ihado, preparar na ha para ganar. Ara ka na sa kalendaryo, may ballpen ka na kaglapis da. Oh, liwat pat ini ang numero. Pila na lang gani? Sirado 30 dias. Ang nabilin kag magabot na ang Pasko. May nabilin pa kita nga bali 37 dias. Magababay na sa ito ng 2020. Welcome sa 2021. Sa tanan-tanan nato nga magka-aksyon ha. Uy, by the way, gali, pulo pasinsya na kamo sa tingog ko. Pulo pungak-pungak kita. Kamo sa chimpo, bla. Kung adlaw, init. Kung ni oraso, abaw, katugnaw sang hangin. Ako sa mga dulo Don Salvador kas ni Cecil El Rey. Don Salvador ka, purting paging siya. Purti katugnaw ni sa Don Salvador. Narakada sa mga kabukiran sang La Carlota City. Ay, abaw. Purti katugnaw sang life mo. Para ka lang sa Little Baguio. O sa tanan-tanan na ito, mag-action advance Merry Christmas ha. Ang advance Happy New Year. Sa tanan-tanan nga mga nag-celebrate sa ilang birthday, happy birthday gid. Agis ko malipat gili. Happy birthday sa akon palangga. Guwapa nga anak. Si Inday Nori Calay Magbanwa, nagahiwat sa iya ika-16th birthday. Norika, happy birthday. Hindi kay Papa, kay Mama, kay Eric Jr. At sa mga Di Maala family. Kadungan sa birthday ni Inday Norika Lay Magbanwa, birthday man sa bungadlaw ni Police Captain Leo Estopa. Ang mapisan nga hepe sang Police Station number 2. Dungan-dungan yung sila birthday ni Inday Norika. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi din sa kay amigo ko Ed Lumugdang. Kag sa mga miyembro sang Bacolod Eagles Club. Naga-monitor gid sa aton subong. Amo ni ang isa sa mga organisasyon sa Bacolod kag probinsya nga masyado man kapisan. Nagabulig sa mga pigado. So congratulations sa tanan-tanan nga mga miyembro, mga aplikantes sang Bacolod Eagles Club. Very supportive gid sa mga programa. Ito ang ining Bacolod Eagles Club, more on charity ni sila ya, no? Nagabulig ni sila sang dapat gid buligan, no? Sa kay Sir Ed Lumugdang da, may gabi gid kag kay Madam Karin Tahang Langit. Kag sa tanan-tanan nga mga officials, miyembro, applicants sang Bacolod Eagles Club, happy listening. Advance Merry Christmas sa inyo ha. Advance Happy New Year. Si Madam Ibonibot Sir sang Germany, para na sa nakatutok na sa aton sila kapag pangalaga. Una nga ba sa aton sila nga palatuntunan sa kinandan ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santa
Radyo. Aksyon! Radyo! Ini mga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa iyo sa kalawasan. Bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini mga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 10:01 na. Hoy, curfew na ha. Pasilipat ka mo, curfew na. Last 10 na. Good news sila sa pag-asa, white na subong weather disturbance. White na bagyo. Basta matapos ang simana. Hopefully next week, wala naman bagyo ha. Hangin hamihan ang nagakuan na. Hangin amihan ang nagapaulan-ulan sa aton kung kaisa diri sa Bacolod kag pila ka parte sa aton nga probinsya. Kining hangin amihan amo ni ang nagahatag sang katugnaw kon oras sang kapunanon hasta magkagahon. Amo Sir El Rey, ando po sa hangin do Christmas na no. Ito Disyembre na bla. Kasakay ka slakyan mo, bisan di ka na magamit, aircon mo, abril lang bintana mo, lagalagan slakyan mo, ay kanami isang hangin, kabugnaw. Kung kagahon, no need aircon, no need electric fan. Kung taas balay mo, abrihil ang bintana, kasulod ang kwan, ang dupoy-dupo sa hangin, bugnaw gid. Pero aside siya na kuan lang pulo pa nilag sa kawatan kay kasi pagbukas sa bintana mo sila redra na maging kawatan no. Delikado gid kayo. Ayos. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 10:03 na kita. Sige. Antes sang or pagkatapos observation report ni Action Eden, standby sa aton caller ha. Una ako talaga naguro ang kuha na. Una ako talaga nga aton nga SAP sa Action Radio ha. Kay
Basta dugay-dugay, ba matulugan na blaw? Kalugon sang 500 pesos. Okay, standby ha. Kay matagta pa 500 pesos siya yung gabi ha. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, so makabot kita sa kusining ha. Bulang Kristal Sap Saxo Radio province-wide. Si Del Rey? Hindi ko ba si Del Rey, be? I-check abi na, no? Kabay pa nagabugtaw sa, no? Kabay pa nagabugtaw, ang gingabot ha, kay kung wala siya nagabugtaw, may reserba ako isa, tawagan ta naman siya. Kung nagaring ang cellphone niya, nga wala siya sang nagasabat. No? Ihatag tangkwan, ihatag ta sa caller ta, sa nagasabat kang nagabugtaw pa. No? Ang inyong cellphone da, i-alerto lang ha, paliyog lang. I-alerto lang ang inyo dira nga cellphone, no? I-try ta check ang iya sining nga linya, ang ato The nagabutan number you have dialed is either unattended. unattended, out of coverage, so sir, ari ang ikaduwa naton, ha? Ibalik ta rin sa kwan, ibalik ta rin sa atong bulang kristal ang hindi makontak ka number, no? Unattended, out of coverage. Basi naglubat sa kagaka-charge sa bla. Taga airport ani niyo. Taga Kalong-Kalong Zone 1, Barangay Singkang, Bocanugo, no? Bacolod City. No? Oh, ara, nagring ang aton ikaduwa nga numero nga gingabot diri, no? Taga Bacolod gyapon ni. Taga Bacolod, Barangay Mansilingan. Uy. Hello. Hello. Mayong gabi. Mayong gabi, sir. Merry Christmas, advance Happy New Year. Happy New Year advance man. Oo, sino gani ni? Sir, nga, kung ba na ang tagiya sang cellphone, sir? Sino nga lang sang bana mo? Mayong gabi, sir. May gabi, san? May gabi. Ngalan mo gani, kompleto mo nga ngalan gani? Sunny Boy Aliasa. Sunny Boy Alieza. Taga din ka gani, san? Sige, diri sa Mansalingan. Purok? Paglaom. Okay. So, kabalo ko ka pamatik. Ito ko iko pa na radyo. Magabugta pa ka mo ni misis mo? Oo, kabugta pa kami kay kapamati kami Ate, good. O, gahulid ka? Hindi. Ang buhay ko sa'yo kung ginahulid mong radyo. Palas yun Oo, abi mo si misis mong ginahulid mo. Timprano pa man ni. Karoon lang magagulo gabi na. Oo, gawin ka na radyo. Balo ko ginaulit mo ng radyo mo na eh. Layo. Layo. O, sige, kayo dugay ko. Sunny Boy Aliesa, congratulations. Ikaw ang aton nga winner sa aton sining SAP Saxo Radio. Congratulations kag mayugid kaya nagabugtaw ka pa. Upod kay misis, no? Gani man. Gamas ikot ko pong aksyon ni Eric. Ay, salamat. Maganda kilala mo ko. Kung hindi mo kilala, tagaan Paskwa. Sige, Sunny Boy, saan ulat ka lang sang text sa imo da, kag paibalo sang Aksyon Radio kung saan mo kuhaon ang imo sining premium nga 500, kaya may hatag na sa imo na nga control number, ha? Oo. Sige, san? Salamat kid kag kay misis mo dira. Bayang gabi kag congratulations. Aksyon ni Eric. Yes, san? Pwede lang ko sa imo. Makatamyaw? O, panamyaw na, kataga chimpo, sinong tamyawon mo? Ay, natamyaw ko lang ang mga apyan ko din nga gapmati man diri sa hari ko digili sa compound sang Home for the Blind. Okay. Oo, si Okay. Mrs. ko, Oo. si Michelle, ang akon bayaw si Philly Aliesa, Oo. ako na nablo si Daniela Aliesa, Oo. si Migo ko Daridjan, si Migo ko Sophie. Okay. Ang gapmati sa Action Radio. So, buyong inimigo ko siya garuga. Nya ba si kung gaungot na ko wipe na iya gabi temprano pa niya. Ara ka tagli sa Home for the Blind galisan? Oo. Ang miyembro ka? Ari ko sa Home for the Blind. Pero what I mean, miyembro ka sa Home for the Blind?
Oo. Okay. Tisili nila ko no mga taga home for the blind mayo magmasahe. Oo, sa NGC, wala na. Nakapamasahe ka to. O gani, ikaw na nagmasahe sa akon? Ay, hindi, upod lang. Panapian pa lang ka. Upod mo lang. Oo, Pero last paano mo ko na ba ang nagpamasahe ko to na batian mo ko? Ang tingog mo, kaya siyempre, mati ko sa permiya mo, tandaan mo tingog mo yan. Ate Mayo, si Action dyan, nakapamasahe si mo, ay? Si Action dyan Diaz? May nagpamasahe man, pero ay ko, kano kay ting sa layo, ay kami sa mupod ko mo. Tungkol na paglakat na mo na Action dyan sa NGC, ikaw tungkol ang nakabati isang tingog ko. Oo. Okay. Pero si Action, nakapamasahe mo tiya, si Action, Riskanto, sa laligan, nataglas ang last. Si Action Rex nagpamasahe man? Oo, sa upod ko man. Sa akin wala pa. Mo kung tigalawas ni Action Rex? Okay man. Okay man. Mukha man. Dako ko na sa Action Rex mo? Oo, pero okay man. Sige. Okay. Salamat ka sa pamamati nyo kag may gabi na sa mga kaupdaran mo sa Hope for the Blind. Okay, thank you kid Erika. Salamat kid Sean kag good night. Salamat kid. Okay. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo, salamat sa pagsabi. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Larry Abed, congratulations sa atong nga mga tagpalabati kay Totoo Sanid monitor sa atong sininga palatuntunan, no? Mayong gabi dila kag may lang pagpaurok-urok sa kay Maninoy Maing da. Kay Maninay Chari sa Labasyon dira sa La Carlota City. Sa kay Lino J, Ani Rolyahi. Nasuli-suli abi ngalan abi mo. Kamonitor sa aton daw. Kag mayroon dira nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Sige. Action Radio Philippine Standard Time alas 10:11 na kita. Ato siring asap sa Action Radio Bacolod province-wide ginadulong sa kalawan sang DTX 500 capsule. O galia pag tumar sang DTX 500 capsule adlaw. Dolido Magallanes, classmate may gabi dira sa imo. Kakay Hari Kinyosa Camelo. Kay Don Di Blancada may gabi gid ha. Kakay DJ Ilomba. Sa kay DJ Ilombada may nang pagpaurok-urok. Sige. I-check ta to sa patrol to Crossword Patrol. Balon tang sitwasyon sa Metro Bacolod sa paglibot-libot ni Action Eddie Naboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Eddie, may gabi, please come in. Yes. Good evening sa tanawag action na generic no kag sa imo man of course Maninoy.
It's exactly 1 month, Action Eric, no, nga next month, December na, November 25, subong mo. So, ti isa lang kabulan, December 25 na, pigayo, nagid ni Action Eric, ang ginatawag na Pasko. So, Merry Christmas na gid. Yes. Sa aton sini nga mga ka-action, pila na lang kadlaw, 5 na lang kadlaw, Action Eric, matapos na ang bulan sa Nobyembre. Let's say hi and hello sa bulan Action Eric sang Desyembre 1, kag di may baloanta by November 30, most probably sa gabi na. O kung temprano pa Desyembre 1 sang aga, may baloanta kon ano naman mangin quarantine status sang syudad sang Bacolod. Kaya kung madumduman, whole month of September Action Eric, ang syudad ang ginpay dalom sa general community quarantine. So tiyan mo na ginayo-ayo man sang aton sini nga mga negosyante nga kung mahimo abi pwede basi posible nga mangin MGCQ ang syudad kag himuon alas 12 ang curfew. Pero ti kung alas 12 man curfew Action Eric posible magnubo-nubo pagid ini kay ti ginaduso man to daan sang simbahan nga kung alas 10 din man abi himuon nga tubtob alas 3 na gid lamang Action Eric bangod nga ti pagka December 16 may simbang gabi. Okay. So 3:30 na mo gasugod ang simbang gabi. So ti kun ay alas 4 gyapon ang curfew di masidamo madakpan o kung wala na sang may ma-attend sa misa. Pero ti given Action Eric nga medyo may restriction man kita sa simbahan na jutay lang ang o kung na mayara lang sa 30% ni seating capacity nga ginapanudugutan. Rason nga nag-desisyon man ang simbahan nga magkatigayon sang duha ka misa para sa Misa de Gallo Action Eric. So 3:30 kag 5 a.m. ina kon matigayon na gid pero tiginahulat pa nila kay actually nag-request to mismo si Bishop Patricio Buzon sa aton nga local IITF na panugutan Action Eric nga imuon alas tubtob alas 3 na lang ang curfew hours. Pero ti sa bahay naman sang aton nga authorities ginahulat-hulat man kay ti sila mismo nag-request man gani dito sa national nga ipaydalom na sa modified general community quarantine ang syudad para at least especially sa mga negosyante sa mga negosyo makabawi-bawi na gid Action Eric. Mayara man iban naghambal nga ti ang liquor ban di bala subong makabakal ka sang ilimnon alas 12 sang udto pakadto alas 6 sang gabi lang. Then sa sulod ko lang Action Eric sa imo panimalay nga dapat mag-inom kay ti partial liquor ban. Ti malila kung himuon MGCQ kag malas 12 na ang curfew hours tubtob alas 12 na basi papanugutan man kuno nga madugangan man ang oras ang liquor ban bala Action Eric amo ang banila kay bando na hidlaw naman Action Eric no nga magpaliwaliwa magpungko sa gwa magpamati sa acoustic mga amo na Action Eric especially during Friday sang gabi or Saturday sang gabi Action Eric no amo nang naanaran sa aton sini nga mga ka-action kay ti dapat maano gid kinahanglan taman mangin stress free kinahanglan taman mag lipay-lipay dapat Action Eric no para hindi man kita matam-an gid sa kabugat ng paminsaron Action Eric sa pang-adlaw-adlaw man pero kita naton sa ina may mga establishmento naman nga mga may nagapatay siga nga suga pero unlike sa una Action Eric do halos gidatanan naga-effort kag nagabutang subong ya do pinili na lang pila na lang ang mga nakadumdum kag nag-effort Action Eric nga magano man butang sa mga Christmas lights pero with regards to that panumdum naman niya ang aton sining mga BFP personnel sa pagpamuno man abi ni Chief Inspector Publio Plotenia nga ti dapat mangin aware kita no especially sa mga ginabakal bala nga mga Christmas lights hindi lang tungod mahambal ka nga ay amo ning baklon ko kay barato gali kay base Action Eric bala palayo lang umpisahan naman ina sang base may may guba nga wirings so kung may mga shortage diba si Action Eric makatuga pa sang ginatawag nga sunog so hindi dapat no likawan ina okay gid na iyang para mangin sadya kumbaga tuluko ng imubalay butang kagid Christmas lights hindi na giniya pa punggar Action Eric mong Christmas bisan may pandemya ari na giniya tinanaran man sang Pinoy
especially wala may mga kabataan sa ila balay nagapamangkot ti makitaya wala tayo Christmas lights mga muna bala Action Eric ti gabutang ang mga ginikanan para mangin colorful ang balay pero dapat mangin extra careful gid Correct. especially kung pagkaaga Action Eric no nga wala tawo ang balay dapat ang balya i-plug off gina Action Eric ang ang imo sini nga mga kuryente dira para likaw sa sunog kag Action Eric kabalo naman kita kay it's a good thing kay ti kung makita mo mga establishmento bala nga may ara sa mga Christmas decors makita mo gid ya nga ang positivity or ka-optimistic bala sa mga Pinoy kag ti mambal ka nga ay may hope pa Action Eric no na matapos gid ining pandemya especially nga damo na nga mga vaccines gid pay dalom sa clinical trial ang mga ginaambal nga epektibo na Action Eric may yara na tag 95% ka epektibo kag may mga nagapalayag na nga pag-abot sa bulan sa Disyembre maumpisa na sila sa pagpanagtag kabay pa Action Eric no mismong World Health Organization mo nang nila pananawan Oh, correct, Action Eric. Pero sige lang wala sang imposible kung Action Eric, no? Yes. That's why nga, amo na, padayon lang kita sa pagpangamuyo man. Kag padayon man sa pagsunod sa mga mando sa aton otoridad, especially amo nang importante gid. Kay masunod nga semana, umpisa ng Action Eric nga mang issue sang citation ticket ang aton sining otoridad specifically ang task force disiplina sa mga wala nagasuksok sang face shield kay tinibaluan naton nga pasado na to Action Eric mo ang ginpropose to blauna nga pagsuksok sang mandatory wearing of face shield sa tanan nga oras ara ka sa pampubliko nga lugar dapat magsuksok ka na gid sang face mask sang face shield amo gina dapat Action Eric so sa aton mga kaksyon ha again reminders kapila naman ng Action Eric ginunat no sa aton sining mga authorities wala kay para insakto ang information dissemination para kung may ara din sila madakpan hindi na makasiling pa nga ay wala kami kabalo nga may amo ni subong nga layi nga mando man ang syudad so liwat sa aton mga action spread the word dapat magsuksok na sang face mask kag face shield gagati sa gihapon ipabilin ang ginatawag nga social distancing. Na-notice sa Action Eric no paglabay tabala sa Bacolod City Public Plaza. Usually amo ni nga mga tiyempo amo ni mga tinion damo na sanag na dira ang Bacolod City Public Plaza kay ginabutangan nila sa mga Christmas lights ang mga puno dira. Pero dito subong do wala pa gid sila Action Eric no kapakabit dira pero sige ang renovation man sang aton nga City Bacolod City Public Plaza kag ti may nagasiga lang lapit dira amo ina Action Eric ang Halandomon Tower nga ginatangla-tangla man sa aton mga motorista nga nagalabay-labay dira pero usually Action Eric kung wala pandemya tubtob amo ni oras siguro subong damo pa sa mga naga-standby man nga magtubyuhanay sa plaza kay na nakalabay kita to hapon Action Eric may ara pa man gid mga nagalinabay kisa may ara to date may ara man Action Eric mo mga manikirista man na mo nga naga-standby pala pwede ka pa manicure sa una kag may ara na labtan ko kay Action Eric nga maglagaw ka sa una sa public plaza may maniniyot panadaya nga naga palapit sa imo nga balon ka nga sige nang bayaran mo lang ko pag gusto ka lang tapusin kay picturean ta lang ka tapos sulaton mo lang ko kay ipa-develop ko lang but subo Action Eric through the advent of technology ang tanan may cellphone na amo na lang inaya kung may upod kada may ka-date ka dira amo na lang na sila ang naga-picture kag diretso na upload sa Facebook pero sa una kanami mo Action Eric no kay may film pa bala kumbaga may film pa ang camera after to matic to tapos picture i-develop subong niya tapos picture upload sa Facebook pero ang balila mas nami kung senior citizens pa bala man ko Action Eric mas nami gid nga gina-develop ang picture kay para sooner or later magtigulang ka. Okay, balikan ta si Action Eden Abuso tibay man nakita ang tanan daw gahandom gid nga puli sa Christmas o December mabalik kita sa MGCQ no kiti amo man halos tarang gina pangamuyo sa tanan sa mo nga hindi na imposible nga magbalik kita sa MGCQ nga ginaayo nyo
kung kita kasunod ng gyapon sa tawag nga health protocol action din. Correct, gid na Action Eric. Silang jutay na lang gid Action Eric, gamay na gid lang. Kahit ikon manotice naton, may ara iya sang naga 2 digits gid man nga mga ma-record nga COVID-19 positive sa isa ka adlaw diri sa siyudad sa Bacolod, subong man sa Negros Occidental. Pero wala na yung Action Eric naga 50, wala na naga 60. Ara na lang sila Action Eric sa tag 23, tag 16. Amo na lang nang ma-record. So, di kabay pa nga matamat ang Action Eric ang magnupo pagid kag mas madam iya ang number sang recoveries kag di ang gipamuyo sa tanan hindi na madugangan ang death toll pa Action Eric. Ilang diri sa aton syempre pangamuyo ta para na lang Action Eric sa bugos nga kalibutan kay kon tanawon mo daan Action Eric no sa record bala sang World Health Organization man kag sa iban nga mga sites nga naga-record man sang COVID-19 case. Ang World Coronavirus cases sa Action Eric yan naglambot na yan mo sa 60,099,775 pero may ara na sang 41,549,000 nga naka-recover. Pero imagine Action Eric sa record sa bugos nga kalibutan may ara na sang 1,414,621 ka mga tawo ang nagkalamatay bangod sa COVID-19. Di mayo, Action Eric, ang 1,400,000 na kung kwarta na. Area, 1,400,000 plus na mga tawo ang napatay. Pero dili lang alone sa Pilipinas, Action Eric, naglambot naman kita actually sa 421,722 halin ini sa bulan sang Marso. Okay. Pero good thing man kaya medyo taas-taas man na ang recoveries na naglambot sa 386,792 pero mayara sang 8,185 nga nagkalamatay Action Eric, no? Grabe, 8,100 sama ko 8,100 nga tao napatay bangod sa COVID-19 Action Eric, no? Kasubo gid paminsaron Action Eric, no? Kag diri sa Negros Occidental since March man mayara na sang 5,649 cases nga na record samtang sa Bacolod mayara sang 5,294 cases. So kabay pa nga continuous na Action Eric nga magnubo kag hindi siling nga do kapalumbaanay balaya saka kag kapalumbaanay madamo sang record hindi na dapat paglagson kay hindi ini honor roll. So dapat aton nga mga action hindi ka naglipat kay budlay ang nagapalipat-lipat sa tuod yung nga lipat. So dapat part na sa imo outfit, part na sa dalalon mo sa kada adlaw ang face mask, ang face shield kag panumdumon gid. Kaya kung ara gani sa pampubliko nga lugar, hindi na magsukbit sa abaga sa imong amigo. No. Kahit hindi pwede sa kay ipabilin dapat ang ginatawag na social distancing. Direksyon maributan siya sa Bacolod, tubong nga mga enoras tulotawhay na may mga motorista nga naghigagaw pa pauli sa tagsa nila ka mga puluyan na doon na halong-halong lang. Doon na dunlan lang to sa. Nadunlan lang sa. Halong-halong lang ha sa aton siniya mga ka-action kay tido Liga to Action Eric pila kadlaw sinundan na iman ang aksidente sa dalanon. So sa aton mga ka-action, especially sa aton mga motorista, mga drivers, hinay-hinay lang kag safe travels lang kag pangamuyo gid for safety travel sa dalanon kay may nagahulat sa inyo nga pamilya sa tagsa ninyo ka mga panimalay. Sa aton mo lang mga ka-action na para sa complete nga management sa inyong nga liver detox mag-DDX 500
Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kila Aksyon na Boso. There you have it. Observation report sa ato sa Patrol 2, Action Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Nakipan ang pila ka mga pagpananaw na aksyon din sining ginahandom sa tanan ining pagbalik sa normal bla. At subong ang Bacolod GCQ pa, hopefully by December ma-adjust na kita sa MGCQ nga ginaayo man sa syudad dito sa National Interagency Task Force. Ayos! Ang observation report na aksyon na Edera Bosok, ginadulong man sa Kalwan sa Santon Plus Ang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! magabidura sa kay Manang Nilida kay Manong Emil Lopez, no? Sa kay Manong Emil kay Manang Nilida Lopez, maing kabigid. Sa kay Lorita Castillo kay Maria Gador. Sa kay Rosemary Hamilio kay Chester Dualcot. Mary Escobar, araman ga paurok-urok man sa aton sininga pangalagad. Ginatamyaw taliwat si Toto Jonel Halyurina. Toto Jonel Halyurina Toto Jonel Halyurina. Mula sa Isabela, sa Bilog ya pamilya, no? Sa kay Jom kay Madam Pretty Mahilong, mahal na nga pagpaurok-urok. Sa kagawad Diyos ko, Rose Silva, sa Barangay Son 5 Morsha. Ginatamyaw ko gini Toto JP Ahina, may ngabigid ko no? Sa mga taga Phil Power Group, ginatamyaw ka mo ni Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, malang kuno dira nga pagpaurok-urok pamati. Si Greg Perdigin, kung nagkapaurok-urok is Toto Greg Perdigin, no? Kapamati, isa sa Action Night Patrol program. Tamya ko dira si Rose Jean Blanco sa Abada Sky, apo ni Kapang Nixon Tahom, paurok-urok yun. Ngalaya ko nung gintawag si Papaya Nixon Tahom. Ay, gali ka. Si Rose Jean Blanco sa Abada Sky, apo ni Papang Nixon Tahom. Kasi nga po katingala, ngara-ngala ni Loloya Papang Nixon Tahom. Sa kay Michael Bisagas na may gabi, sa kay Rene Sardito Sr., kay Bambi Seriano Dipensor, kay Hens Camral, Oliver Hilyares, na nila kapag paurok-urok, Ronel Himino, haraman ka paurok-urok sa Action Night Patrol program. Si Parilito, kag si Manang Bet Tagalog, bao nagapaurok-urok no? Si Parilito Tagalog, kag si Manang Bet Tagalog, gapaurok-urok sa Action Night Patrol program. Ayos! Si Francisco Muñoz, ara sa Queensland, Australia. Property si Francisco Muñoz para sa Queensland, Australia. Si Nonoy Gimapang da may gabi, kakay Ben Ku. Sakon nga idol. Hindi ka na mag-intry idol sa SAP sa Action Radio. Natag na niya sa mga pigado. Toto Christopher Redfield, sininyo idol ko ni. Pwede man ko maka-join sa SAP. Hindi ka na toto ninyo Christopher Redfield, hindi ka na di bagay. Natagta ni sa iba. Sa kay Kent Bulakha Juanisa, toto Kent Bulakha Juanisa, damay nga bigit. Sa kay Mami Elsa Bere, kay Brad G. Dilag, toto Buknoy, buwara gid. Si Aurora Upaw. Ay kabigay kay kay Kwan, kay Aurora Upaw. Si Upaw liga monitor. Si Aurora Upaw. Amon nga tanod nga siya duwag man kapisan kagka-aktibo. Bay kita da, Pau. Sa
Sa Est Home 3, Barangay Estipania, si Bambi Sirano Defensor. Welcome gid Toto Michael Bisagas. Mamumugon man ko. Ha ha ha. So, tinigris ninyo. Rosario Cantilier. Para man ka pa urok-urok. Si Pegasus. May nabigay kay Pegasus, ha? Sa kay Madam Tina Mabugat, sa kay Police Colonel Calixto Mabugat, ka pa urok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Okay? Kompleto kabiya kung hindi mo siya ka pa urok-urok. Sige. Check na mga report na ka sa mga correspondent. Unahon ta report ni Action Roger Gutib, Manapla, Escalante, Sagay, Cadiz. Sa pagkalapad mo sa katutaan niya ba? Standby Action Stephen Presquito, ha? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon, Roger Gutib sa report, Jer. May gabi. Yes, action na may gabi kami isa sa mga action sa aton sa mga balita, action na rin balita kundi subong kay Batota Wyman ang ibang mga area kung dinari sa sunod sa kanil sa focus naton subong kay may area kundi isa ka sad news kag isa man ka good news. Wow. Anong unang tanay ko na? Unang tanay ang sad news, Unang ang sad news. Ano na? Ang sad news action na rin kay isa ka amay sa Puloy-an nga nagtiro sa iya kagalingon sa ulo gid. Uy, nagikog? Di, patay, oo. Uy. Actually, ang report siningat kay na mga lasod sentak na ato niningagin na confirm sa kay Kapitan Manuel Escala sa Barangay Tigluigan tapos sa bato ng report. Oo. Kag iyagi konfirmar nga may ara kag sila nga nagpadulong kami subong sa area. Oo. Sa may sitio Sambag sa Barangay Tigluigan. Kagalang taon dito. Tiyang iya sini nga pag-atal pagsasaysay kay na iya sa aton kini nga interview sa iya nga ini ang biktima ipay nga daw iya girisguan niya may nga daw sa Cadiz City Emergency Clinic kay daw giho pa man. Oo. Pero pwede gideklarar gid nga dead on arrival sa sining Cadiz City Emergency Clinic mga alas 11 pasado sa kay na sang aga. Abaw. Ang payag sa iya sining bata at inistoryata niya sining bata nga ikaduha yung ang katatlo yung lang bata, no? Ang iya sining kabataan, 4 bilog, 5 bilog ang ikatatlo yung bata. Sus. Amo ning ato na interview kag ang nakakita ni tuloy sa iya ang iya gid bata nga kamanghuran nga nakakita gid mismo sa gid panilagan siya kay nagwa ni siya sa ila sini nga puloy-an na libot sa likod bit ang armas sabi bisag bataan na may ara naman tiruhon nga sapat kuno damlaw kay kaya iya sa uloya kag pitik ang armas marat kibot ang iya nga kamanghuran nga bata na paglupok ti nagdalaga na lang pangwaluman sa iya sini nga mga utod. Kaya saya ni kautod, yaway, gid man nila tabuan, pero daw ang medyo masilinator nga ti may edad naman, kasi makahatag iyasang statement kung ano ang natabo sa iya sini nga amay. Yaring aton sini nga interview sa iya. Ikaw ba saya? Oo. Kapila ka ba? Katatlo. Ara ka magkina pagkatabo ni? Wala kay adto kami sa Tiyak Balay sa baliyang balay na iya sa amon lola sa Tabok. Kay may gaob pa kami damo kay do kalaunan bala. Dahil sa aga sa magabiyara kami nada. Tapos sige na sa balay lang nasa wala na sa gagwa. Naranton mo na sa TV tapos pag abot sang amon manghod. Nakita ya ko si Papa nga nag-amon na nagdala na kun armas naghibi na sa. Di no kadto. Napagwa na makato na sa likod. Sa likod ng balay gali. Tapos nahibi na sa waras-waras pa kaya muna igasulod ko siya bin sa mahikog mabalagoy sa kami armas nga dala. Tapos muna nakita ya guro nga gihambalan sa ni Papa nga ano'y palayo. Tapos muto sa likod no batian sa nino nga naglupok. Isa man ang guro kay wala kami kabati pero yung tapad balay sa among likod amo nakabati ang biya guro mga triangle ang balagi palupok. Ako manghod amo na biya giatigan kay nagapalupok kay gali si Papa nagali.
Ano na yung armas pa ko? Yung 38. Oo, 38. Ano bala? Na may bulat. Libot na bala? Muna siya. Dugay na nag-arma sa iya. Dugay na maguro na yung natago. Yan lang na. Pero ano galing oras na kainan ng gusto? Isang aga. Pero ano man, pagkatabo sa to, si Papa nyo, nag-ainom na siya, nag-ano lang. Ay, why na nasa inom, naguntat na nasa inom, mga bilang nakabulan, kaya tungod high blood sa. Kaya mo na, isang good sang wala sa inom duga, ano naman siya sa iya high blood, kaya di sa katulog, dudamo sa bala, damo balay ng, ano ba tawag siya, Tama problema? Ano naman, may nervous breakdown, depression. Breakdown na sa, tapos na depression, dala-bala gustang katigulangon liwat na edad na sa. Pila na edad niya? 51. Kasi depression na siya, tapos na problema. Abot lang anong... Wala, may nagmunoy sa inyo ng mga suicide ka? Sa kay mama, sige na sa ama mo na. Alam, amo na lang ko ni guro Amo na do. Anong rason? Wala man nag-attempt, subong lang, tapos amo na dahil nadayonan. Subong lang sa nag-attempt, naghimo yagid ba na? Kaya sige lang nasa likod ng balambal ko na kay mama mo. Pero sa ulogin? Ulogin niya, dari sa may likod na yung dalunggan. So, mga aksyonary ka pa, sining bata, nga ang nakakita, gito, actually, ang iyagid nga manghod, no? Kada ginambala, pagkakabay kang palayo. Pero ano ginandalo sa diyaw? Magluwas ka daw, anong pinakadalo sa problema, gini Jiraw? Ang istorya man to kainas ang daw pa kaysa na ambal may gambal din iti. Baro ka gipauntat siya inom kay dinyo ga masakit na siya. Oo. Ipauntat sa sigarilyo kay bisan pag pangiya ko no mudlay na ate mo na nga ipauntat tapos kinadala ni siya sa mga sorhano. Muna nga daw na depression daw hindi yan na blaguro daw hindi siguro kana terus pangabu sa kabuhi ya. Pero actually drive sa tricycle kay duwa ni ka bilog tricycle na mo isa siya gid drive ba. May sa biyahe. Amo na agad daw nakibot na malagali sila na recover actually isa ka 357 nga caliber revolver. May nabilin pa to nga apat ka mga bala. Ang isa ang tatlo iya ka 38. Ang isa iya ka 357. Ang duha nga ang isa pagid nga nakalupok bala man sa 357. Okay. So kay ang 357 hindi pwede mabalahan kuno 38 mo. Agre. Muna way mantas na ko mo mo bayag kina ni Police Executive Master Sergeant Trimando Flores ang officer. Kaya muna ang na-recover nga armas actionary kalin sa sining pamilya at mo tong ginamit ang ila may nga paglutang sa iya sining kaugalingon. Wala kin mo serba kay mati ulogin mo. Naminso sa bata to kung permis na ginapasurhano, di ba siguro sa basta sobra panumdum mo sa mga balatian ni Guru Jiri, no? Damo na gani tulutan siya man sing iban na. Kaya na naman coach la kon kay man duwa ka bata niya tos Manila kay gusto magpauli. Pati daw budlayon guro makapauli. Na luwas ko palawigon niyo gali kita way maginalaw palawigon niyo na ang haya. Gani. Kay di pwede pero lingkot sa pizza 30 kung pizza 1 pa sa Disyembre mabaton ang mga LSI diri sa aton. Kay may ara nga suspension tungod may ara moratoryo magina-approve sang regional IETF. Yes. Daw laban hindi gid makapaulin duya ka matani ko ati padala na bulig sa inyo. Why man siya problema sa asawa ya, no? Wala man problema sa asawa yak sunerek, no? Wala ka rin asawa kay daw ti gusto sa asawa mo gawin to kabuhi agin pugdan sa magisige inom. Sigarilyo. Sa sigarilyo. Kasi daw wala mo batyag sa pero 51 pa edad niya magulang pa ko gani siya Si Hubin pa siya Hubin pa 51. Kalagi matsa ko ano man ba sa kinabatsag sa lawas siguro no nga mo na blan. No, mo na daw guro. Ano ko to mangihi sa kasakit ano? Daw damo sig batyag daw mo na daw depression na dalay. Daw ina ganabla. Komplikasyon guro blatian. Komplikasyon blatian. Mo na isa sa rason ko nga nag-suicide siya. Pero may siya gabuno sa asawa ya. Nga may guro ma-suicide na lang ko. Way maginamay sa asawa ya kasi daw di man niya muna ang pagkilala sa banay ya guro Way man niya sila nga social instinct guro. Way makagi attempt. Bato ya nagdayon gid nga
ni gamit yang armas sa tiruhon kaugalingon sa ulo. Gapapati-bati sa kadaan gali. Oh, dapat ni sa kadaan ng generik ka. So, maluson ta sa bagay ini tanan-tanan ara naman sa Kapulisan Provincial Way na sa Investigation Section. Ngati ko bisido mga pamilya bisa kay sa aton interview ngati way naman sa dapat pa kay imbestigahan ng kapulisan. So, ma-consider nga case closed na ni. No? Nga kaso aksyonerik ka. Sa good news naman, ay mayari di ba natabak si Eric kasi ang barangay treasurer sa barangay Antes Bonifacio, si Celia Ros Miraez, nag-ginsugo ni Kapitan Bukoy Lamuste, by the way, pamatigin si Kapitan Enrique Bukoy Lamuste kada gabi sa ato, puro-puro kita. Subong ka pamati sa? Subong, sa barangay Antes Bonifacio, kaya parte ka basko ko na sa radyo na, wala sila tupad ang signal. Ano talaga katuwagan nato to sa nagdaw to sa kwan sa aton to nga cellphone nga ito nga promo? Kwanto ya. Barangay magsaysay no? Kadawaan na luyan to ya. Barangay magsaysay to? Di, kaduaan to ya. Kaduaan to ya. Itong nagdaw sa aton di nga gidulong to ni manager? Kwanto ya, ito na daw promo? Oo, to magsaysay to ya. Magsaysay, layo pa ginada? Oo, layo. Bali, tabianay mo lang na sila na pag sa bukid manitanan. Okay. Oo, ang barangay Antes Bonifacio. At pag kanto din nila manager nga nag-kanto din system sa kondiyo, nanyagas lang eh. Oo, nga 50 change pa. 30 change big system. Munoon. Bunyari ka pala, layo ang saysay sa Bonifacio? Layo kasi pag Bonifacio ka, may barangay Mabine pa, may barangay Jerusalem, kasi barangay Magsaysay, puro ka ng bukid. Puro bukid na ka mga area. Okay. Tini si Treasurer Celia Ros Miraez, sinsugo ni Kapitan Bukoy Lamuste, nga magbakal sa mag-forecast na lang, emergency forecast na sa mga sirens blay, ng injection na, needle. Para sa ila, sining schedule sa mga adlaw, na immunization sa mga kabataan. Okay. Ginagupod man si Kagawad RC Mendes Abong, sakay ang ila sining jeep na blanga daw, wilis na blanga ila service na. Bakal sa sining siren sa emergency drugstore kahapon. Okay. Mga alas 11, midyan takla sang udto o sang aga. Pagkatapos bakal gibayaran 1,100 isa ka gastos ka siren sunod sa karton. Ginatag man siya sang pharmacist nga nagatinder ginsulod man lang to sa likod sang jeep sa kaha, open pa kada ng kaha. Kag nagpauli man. Pagkamot dito sa barangay Antes Bonifacio kahapon, sang hapon, tidak malalo na gibiyan ng jeep para man na sirens. Pagkaga naman nakaina, alas 9 sado, pagkamot ng ilang midwife, ibangita ang sirens, ginkuha ni Kagawad Archimedes Abong sa salakyan, ginatay sa kay Celia Ros Miraez, ginatay sa midwife, pero sa buksan na kay makuha na sila sa dagom, ang natampat sila matabi na dulbagdor nga kwarta. Na naglambot ang sinerek malapit tong as milyon. Kadamo. Mga 410,000 kag 500 pesos. Ang unod sining karton nga ang karton pareho gi kadako sang sirens kag sulod lang mas sa sirens. Okay. Ang karton nga ginatag sila. So pagkatapos sa turmando si Kapitan Bukoy na ibalik sa pulis o turnover sa kapulisan ng among kwarta. Agod nga matawgan sang pulis ang emergency drugstore. Agod ma-turnover sa ila ang ini nga kantidad sang kwarta. Okay. Sunod sa tikainan na pangili na turnover gito sila. Way gani kabalo sila nga way nagalit tong kwarta sila kung wala gin uli. Tuod ka? Sunod sa kay Jeffrey Smith ang ila sining nga manager nga mo giturnoveran sa kwarta kasi way man kabalo ang kwan mo ang way kabalo ang ila sining nga pharmacist nga dira galigin butang. Ang gisudlan nga suludan si karton amugin suludan sa sirens. Tapos impon man dati pagkuaya sa pagsiling nga mabakal sirens gitudlo amo man nagikuha ka ginhatag. Kag gibitbit man ayon ni Celia Miraez sakay sa salakyan malaga ni kay way dula kay ara lang gin parking sa sulod sa compound sa barangay hall. Gani no?
Sir Ginoo mo lang ang gaga. Ako na sa direksyon sa payag ni Kapitan Bukoy Lamuste nga ang ining pagsugo yung mabakal tungod kay the emergency purchase bala para sa ila sini nga activity o kon ining immunization activity subong adlaw. Ha? Emergency purchase? Emergency purchase para sa ano nga bang siren sa niyaw? Sa immunization sang mga datal ba? Schedule na sa subong adlaw sa ni. Tisan ko mo na pabakal siren sa apon? Apo na. No, mga payag yan ni Kapitan Bukoy Lamuste. Sunod naman yan sa kay Kagawan Abong nati bandol-bandol nga kwartang lingunod sa to. Sabi siya lang kay do emergency forces of laki kami gamiton din pagkaaga. Oo, sir. Okay, nagbakal na lang, wala kay resibo. Kaya yung bayaran niya lang wala sa resibo, kay hapon na. Okay. Mga pila ka bilog sa rin si bakal yun? Isa ka box. Ang isa ka box, pila na kabilog unod? Wala ko idea kung pila na kabilog, ha? Okay. Damo. Aha. Dasol ang nabaton niya, karton, silyado man? Sirado? Inang, may taklob sa wala sa bla silyo nang dogi taklob lang nila uli, wala lang gibukal, ginaputo sa plastic. Okay. Gadaho man siya na ang iya nga nadaho sirens. Sirens. Pareho. Oo, pareho. Ay, galit ka? Di paano kagawad? Sa balita, ito nagibutan nyo lang sa likod ng jeep niya, bro? Okay, wala man sa kabalo ng kwarta to. Tigagapon yung bilin sa salakyan sa jeep. Kaya ano mo lang tayo mga nidol, bago mo lang ito magbilin lang to. Kaya wala man siya ng kwarta itong unod. Kaya mo to, amo na sunirek, no? Pagkawaan na to, ara man si Silya Miraes, ara man ang midwife, pag-ukam, pagkakuan na kita, ipangduhol ng mga dagom sa mga beach na bulyo nila. Pag-abresos, binandol-bandol nga libuhon kag Kingintuson. Suno sa emergency drugstore nga inubayad ko na ito ready na ito nila para ibayad sa ahinte nga magkabot. Kaya may schedule sila mga ahinte subong adlaw kag sa buwas. Kaya mo na lang inagbayad. So, ano man yung mawagin ng balok nga wala naglito. Kung wala din turnover kay na sa ila to gitawgan sila kagin turnover ang ini nga kwarta action direct 410,000 kag 500 ka pesos lapit tunga sa milyon. So muna ang good news sabay pangati muna kundi aton uli tagid kay ti mayo ni nga gina-congratulate naton si Barangay Kapitan Bukoy Lamuste kag ang treasurer nga si Silya Ros Miraes, kag sila na tanala. Kabay pa nga initanan tatak sang Barangay Andres Bonifacio sudad ng Cadiz na ni, nga pwede sundon gid sang mga kadisenyos. No? Yes. Kwani, ganyan ko sa mga pa daw, set by example, mo ni Mayo Pamarisan, action ereka. So, parte mo na report, balita kag mga information. Pamati mo sa ato si Major si Major Migot abla si Mamaylan City si si Major Romeo Vargas. Si Major Romeo Vargas, sir. Maing gabi na, sir. Ulan ko sumong siya to? Ay, gali ka? Oo, mayo nga ipinipisan. Oo, mayo man na bot na. Si si Police Captain Joseph Catonina. Sa Ibimagaluna. Niya, regards ko na kay ang tawag niya si Imo, hindi man to action Eric daw. Grabe ang pag-uphold niya sa ngalan mo. Sila na ni Captain Binuman sa Dulid. Si Sir Binuman, sa Dulid. Salamat ito kayo itong ko number si Mobla. Matik. Kabata yun si Sir Binuman. Arang pamati na sila. So, thank you, Gid. Kaya daw, lapit na daan ni Disyembre, kasi kung
Ara na Di matik na. baka makapadala ka ng ilaw gabla. Ara. Kopaya. Ni Kapitan Madili Diaz kay si Mr. Jota Diaz pamatida. Totoo nyo nila ibasag ko may gabi. Na. Muna nga ito matulong report sa direct. Di kita diri sa may siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim ng report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Ayos, salamat kina si Roger Gutim, Mother Yabet Live Report gikan sa Masyudad sang Cadiz. Dalaman ang manapla, ang kuan, ang sagay kang Escalante, no? Ang report ang si Roger Gutim, ginadalo siya sa kalabas ng Life Extension Clinic. Gusto niyang libre ka medical check-up, loan Nasa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Ang nila sa kay Donna Adiba, kay Rodsky Guapo, sa kay Jenice Molina, kag Joey Solomon Tokilio. Paurok-urok yung silawan. Alis sa report na si Roger Gutim, ari si Aksyon Stepe Presquito sa San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Stepe, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, arestado ang isa foreigner nga sabihin na nga sa kaso ini nga acts of lasciviousness na dakpan ini nga suspitsado kahapon mga alas 9:50 sa San Carlos PNP. Sa diin ang elemento ini sa San Carlos PNP ginpangunahan ni Police Lieutenant Robbie Aureta ang Maritime Group nga ginpangunahan ni Police Superintendent Master Sergeant Jesse Cordova. Gani natigayon sa naaresto ini suspitsado kag kilala ini nga nagkikilala ini nga amo ini si Armin, no? Armin Ruiz ini siya asya na Eric ang amo nga suspitsado kag pinagi sa warrant of arrest nga sa diin in charge ni sa the offense of acts of lasciviousness in relation to Section 5 of Republic Act 7610 nga may criminal case number ini nga sa RTC-20-8296 nga gin-issue kag ginpermahan ini ni Honorable Ami Alabado Avellano amo niya presiding judge sa RTC San Carlos City Negros Occidental kag dayon man nga nagapiyang sa ining suspetsado kag isa ini siya ka American national nga sa diin na nakapiyansa ini kagahapon dayon action na Eric kag amo ini nga nakagwa na ini siya no sa kustudiya sa San Carlos sa PNP. Gani nga amo na maging action Eric duga pa naton nga siguro ang
aton nga COVID-19 update diri sa siyudad sa San Carlos nga sabihin na halos puno gid karon ang atong mga quarantine facility tungod sa pagprayon na nga pagbaton sa mga LSI nga nagalin ini gikan sa Cebu City. So mula maging nagsanarik ang atong update talin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Stephen Presquito live report gikan sa mga syudad sa San Carlos. Nagabi dila sa kay Jerry Box sa Pama, kay John Bernasol, nagapaurok-urok pa sila ni Odamski Mirasol Jr., kag ni Jamie Premi, Maylin Galino kag Sandro Baroy, sila ni Deming Tulico, Ana Veronica de la Cruz, man nila nga pagpaurok-urok. Balik kita, when we come back, balik ka report ni Aksyon natin pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabagat mga bidala kay Rodney S. Hardera. Kay Juan Roberto Nanet Dirioso Sr. kag kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family. Kag sa mga Dongganon Boys. Ayun gabi kita. Balikan ta si Action Eddie Naboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Eden sa Balikan Report. Please come back. Action Eric, dead on arrival ni sa ospital ang manghod sang live-in partner sang suspetsado samtang pilason ini kag ang kaingod nila balay matapos ginluthang sa Emmy Homes, Barangay Tanza, Banua sang Ibi Magalona kaina mga alas 4 sang hapon. Ang napatay ang ginkilala kay Rigor Magallanes samtang pilason naman ang magulang sininga si Angeline Magallanes, 32 anyos, nga among live-in partner sang suspetsado nga si Alejandro Celendron, 63 anyos. Sunod kay Ibi Magalona Chief of Police Captain Joseph Catonina, nagainom-inom sang makaulubog nga ilimnon ang mag-utod nga Magallanes. Ang hinanit na lang ginkompronta ni Celendron si Angeline, bangod ginaligar nagkulang na ang bulubanta 90,000 pesos nga kwarta nga iya sini ginatago. Dugang pa nag-intrang utod ni Angeline nga si Rigor kag nagkuha sang sundang kag hana kun tani nga bunon si Celendron apang nagdalagan ini pasulod sa kwarto kag nagkuha sang arms core caliber 9mm nga armas kag ginluthang ang mag-utod nga Magallanes kag nagdalagan papagwa kun tani Action Eric ining si Rigor apang liwat gintiro ni Celendron rason nga nasa labat man ang kaingod nila balay nga si Winifredo Justo, 42 anyos. Na-recover sa crime scene ang pito tanan ka basiyo sa 9mm kag isa ka slug kag i-verify man sang kapulisan kung mayara sa nagkaigo nga dokumento ang armas ni Celendron. Sa kadron padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa nagluntad nga krimen samtang padayon pa ginabulong sa Corazon Luxing Montelibano Memorial Regional Hospital si Angeline samtang gindala naman sa Riverside Medical Center sa syudad sa Bacolod
sunod si Justo. Si Salandron ang priso karon sa custodial facility sa Ibim Magalona PNP. Balita halin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat Aksyon Eden. There you have it ang kabugusan nga pagpangalagan sa Aksyon Night Patrol Program. Sa Miyerkules edisyon, magkatakopi ni Timoralyo balik ini Buwas Webes, same time, same station. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagan kung babis kay Aksyon Roger Gutib, Stepe Presquito, Aksyon Eden Aboso, Aksyon Papang Nixon Tahom, ato kapiloto sa Patrol 2 Crosswell Patrol, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-back Security Guard Campaner, with IT Expert Action Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog sa Mago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back Security Guard Rene Cordova, sa Kalasama Station Manager Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iulakat ang kurban Action Night Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling Diyos. Amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.